Mga Facebook Live viewers natin madamang nga salamat. Keep on sending your greetings kag messages sa comment section. I-plug lang dahil naman action anang amon sitag-sitag sa mga Facebook pages. Please follow and like our pages mga ka-action na. Search lang dira Action An Defensor kag Action Dale Salazar. Yes, Action Dale. So sige continue na sa pagpadalaman sa inyong mga messages. Standby sa mga balita lokal. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. Lasay sa 3 Action Radio Philippine Standard Time kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginapaabot sa Provincial Health Office sa Negros Occidental ang pagsumiter subong adlaw sang water samples sa natungdan nga mga sanitary officers sang Silay, Victorias kag Ibi Magalona kasulod sa kaso sang kolera nga na-record sa mga lugar. Ginpahayag ni Provincial Health Officer Dr. Ernal Tumimbang ini nga mga water sample ang natalana nga ipadala sang iya talatapan sa bahin sang Research Institute for Tropical Medicine o RITM sa first flight sang eroplano buwas nga adlaw Huwebes, Setyembre 29. Ginpahayag sang doktor nga pisal sang 5 ka mga kaso sang kolera na record sa probinsya. Hindi dapat nga magpanik ang publiko bangod ini nga balatian ang mayara na sa corona sang nagakaigo nga bulong. Ginpahayag ni Tumimbang nga hindi man kinahanglanon sang 3 ka mga LGU nga magdeklarar sang outbreak sa ilobilog nga bano o konsyudad. Bangod base sa rekomendasyon, ang among alihok ang dapat patigayonon lamang sa mga barangay sa diin mayara sang positibo nga kaso. Gayng klaro man ni Tumimbang nga ang among deklarasyon ang nagatuyo lamang nga ipahibalo sa mga pumuluyo ang among insidente. Agod hindi sila ang makapatuman sa nagakaigo nga tikang. Agod makalikaw sa amo nga masakit. Nagaupod si Councilor M. Ang sa pagpangabay sa 61 ka mga water refilling stations nga temporaryo nga mag-untat matapos na tukiban nga wala sang sanitary kag business permits. Ginpahayag ni Ang iya na ginatugyan sa natungdan nga opisina kaangay sa Permits and Licensing Division kag City Legal Office ang pagpatuman sa nagakaigong atikang batok sa mga negosyo nga wala sang permit. Ginaabi-abi sang konsehal ang tikang sa Bacolod City Health Office angot sa ginaduso nga resolusyon nga nagapangabay sang inspection sa mga water filling stations sa syudad. Nagapanugyan si Ang sa mga natungdan nga negosyante nga mag-comply sa mga requirements kasunod sang reklamo nga nabaton sa iyang opisina nga may naga-operate nga water refilling stations nga wala sa nagakaigo nga permit. Sa datos ng CHO sa 142 ka mga water refilling stations nga inspection sang sanitary inspector, 61 diri ang wala sang permit samtang 81 naman ang compliant. Dapat gid ma-comply sila anay kay hindi na pareho sang bayo lang ya dahil nga isuksok mo lang ini gina-ingest tay gina-inom ta so damo na ta mga complaints. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor M. Ang. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:16. Check natin ng patrol. Mayroon sang flash report ng igadulong sa Action Eden Aboso. Action Eden, please go ahead. Action Day live kita karon naga-report sa isa ka lugar diri sa syudad sa Bacolod kundiin naga-service ang search warrant ang aton sining kapulisan. Ang search warrant ni ginpapanaog sa branch 46 kay allegedly ining subject sa ila search warrant Action Day kag Action An nakabaton sila sa impormasyon nga ini siya nagakayo bala sang mga armas luthang kag allegedly miyembro ini siya sang pumadumduman Villarete robbery group pero ti nabungkag na to pero allegedly gina-confirm pa Action Day kag Action An nga miyembro man ini siya sang Aki Quadra nga grupo. Ang sitwasyon dire ari sa iya nga balay secluded ang area pero may mga machine di siya
nga nagaubra sang armas luthang nga mga guba na abi kag padayon pasubong ang search warrant na pa-flash ta lang da kay James ang mga initial recoveries pero may ari diri action deal mga bala sa wala pa mahibaluan nga armas luthang kadamok bala may mga armas man may granada pagani action deal kag padayon pa man nga gapatigayon sang search ang aton sini nga kapulisan. Actually ining subject amoy ni si Ruel Amunin may pending warrant of arrest man sa kaso nga 10591. As of now lagi sila dugay nagpatigayon sang pag-serve ng search warrant. Kag dugay-dugay posible matapos man ibalik ta lang ang dugang nga information kay nag-ayo man ang aton sila kapulisan hindi lang idanay pag i-divulge man pati ang lugar para makapadayon man sila ka makakonsentrate man action deal sang ila sila ginapatigayon nga pag-serve sang search warrant. Babalik lang kita karon para sa dugang pagid nga mga detalye. Live diri sa gihapon, Action Idiraboso, una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 18 madamog nga salamat Action Eden Aboso flash report sa kalalaki ang nadakpan matapos nga sarbihan sang search warrant nga allegedly mga miyembro sang Villarete Robbery Group kag Aki Quadra Group mga ka-aksyon na so more developments ang sining nga balita mabatian sa pagpangalagad sang aksyon firing line Sa dugang pangabalita lokal, ginpahayag ni Bacolod Councilor Celia Flor ang chair sa Cubidon Market nga may 3 sa 17 may mga utang sa Manukan Country ang fully paid na. Ini duwa kadlaw antes ang ultimatum ginhatag ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga tubtob Setyembre 30 lamang dapat nakabayad na ang may mga utang. Ginpahayag sang konsehal nga iyan ang ginatugyan sa Bacolod City Legal Office ang pag-assess sa mga tenants sa nabilin nga bayaran sa pag-abot sang Biyernes nga adlaw. Nagpanugyan man si Flor sa mga tenant nga magpadulong sa City Treasurer's Office para sa compromise agreement. Pero suno kay Flor, posible nga kung makita sang syudad nga nagagiho ang mga may utang para magbayad, posible nga matagan sila sang extension na tubtob Desyembre tuig 2022. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 20 D3 Biofood Supply. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio. And we are back online mga ka-aksyon para sa padayon natin nga pagpangalagad online. So thank you so much. We have 24,000 down to 19,000 live viewers. Sige, salamat gid taga Barangay Bata ni Galaksyon ang Servando family from Ken Servando. Sige, madabo gid nga salamat si Evelyn Cassis. Good evening. Gina-flood niya nga ato sa comment section sa mga emojis section or tawag emojis na siya tawag sa mga may mga litrato or customize GIF. JF. Oo. Sige Sige, salamat gid kag si Borgs Asa. Good evening action Bacolod. Mayong gabi ko no sexy. Sino ni si Arden? Eden siguro. Na-typo lang si Ma'am Ana lagi Sinora. na Char. Wala kayo dapat gali mapasakay. Liwat take to. Tama na din lang. Sige, yagi din. Sige. Sige, sa mga ka-action naton, kagit ubos ni Action Dale. Araw si Rosalie.
Rosalie Sir Dena, good Hasta lang evening kundi sir. keyboards, Sige, hasta salamat gida. By the way, sa mga ka-action natin nga nag-join sa atong sining giveaway action sa akong sining page later ma-live stream. Ma-live stream. Ma-Facebook live kita kay balon na natin sining winners ang 5 ka 100 pesos nga GCash and then ma-add ko 5 ka winners sa tag 50 nga Globe load. Globe hindi pwede ma-convert sa GCash. Nag-stop ko na live kay do kabudlay do hindi ko kay chinde, hindi ko kabasa comments. Di kanugon lang sa mga ginapangsan nga mga comments sa aton nga mga ka-action. So i-update ko na danay. Mangita ko danay pa bulig para maka-update kita kag syempre mabalik kita live, di ba? Action Deal. Nag-correct na sa Sir Ken Servando. Sticker na siya gali ang ginasend. Do katiguran lang gid sa aton, do ka millennial pa. Dahil niya millennial action sige lang. Salamat gid kay Sir Ken Servando. So later maka-action na mga after dinner siguro dira lang ta Facebook live. So ga Facebook live tawagad ko ma-report. Amo ginang problema karon mo pero sige lang, try ta lang ka mag-adjust sa aton sining busy schedule. Ba? Mga pila pala ni si Ken Servando kado ka ano gud sa iya ka bata-bata blasing iya pang feeling ko mga pila imong estimate. Mga 21. 21 ako ngaro mga Or 19 to 21. Madira siya. Feeling ko mga 18. Nagnubo isa. Sige, Mary Joyce Victorino Flores, Makawili, mayo lang nga pagpamati sa ila ni Mama Mary kag Mama Mary. Kag Papa Robert Flores. Sa may barangay Carolan, salamat gid. Hindi kayo daw na direct ako nga pag Mama Mary. Na-amaze lang ko action an. Na-amaze pero kakadlaw. Sige agad nila. Arami mga pa-shoutout action na sige basta go. Gina-update ko lang gani. Wala gid nag-appear. 18. Sakto ko, di ba? 18 siya. 18, ma'am. Tiwag gid ta that Ken. Wala man sa nagano sa aton ngay pakton sige. Shout out kay Toting Pait. Grabe nga lang, di ba? Toting Pait. From Ray March Castillo. Sige. Ayaw mong ginaya yung ngalan na. Shout out kay Toting Pait. Sa kay Lex Danid. Hi ko no sa inyo ma'am and sir. Sige si Ma'am Rosalie Sarden hambaya hope ko nung isa man siya sa makadaog. Oo, kada monitor ka karon sa Facebook live ni Action Dale. Kada natandaan ko yasin nga ngalan. Action Dale Salazar. Nan, bantayan mo kay para or ni gani anon mo. Di ba may bell na siya or sa YouTube lang na ang may bell. Ang sa Facebook daw favorite actionan do star mo bala nga every time mag-post ang amo nga page ma-appear sa timeline. Ka. Di ba sana. May bago naman, no. Shout out, ikaw bilawag actionan. Gabi. Lahat ay feelings. Action. Okay. Dongo, di Ray March Castillo. Shout out kay Pau Hangkahang. Wow. Shout out kay Pau Hangkahang. Grabe ba? Sige, grabe ka mapangalan ka mga action. Di ginawang may bago pag actionan, may bago pag kaya isa pagid be. Ara. Kay Watoy kuno kay Watoy hambal ni. Watoy, anong busin sang Watoy? Ha? Anong busin sang Watoy? Hindi Watoy guro yung hayo sinili. Watoy lang niya. Sige. Tano ni Bingko sa pagpakot mano ng iyang true name. True name? Watoy ang Warren. Sige Bongga. Good evening lang. Sir Ray Flores Balioga nga nakatutok doon na late. Mo, tabla ka dalawa ano mga si Christian meet ka na Christian way kita da lumpia Shanghai. Ang number 2 action nga daw naglabas ako ngayon number 2 ang lumpia Shanghai sa mga street food all over the world. Sige. Kay do kapos lang siya yung lutuon. Abi ko na Shanghai iya ka China food, Chinese food. Shanghai or lumpia. Or depende guro sa ano. May Shanghai nga lugar sa China mo. Standby sa mga national news. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Martay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma.
I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitindalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. Kagkaroon na sa detalye sang mga balita nasyonal. Ginaduso ni Department of Migrant Workers o kon DMW Secretary Susan Ople nga i-criminalize ang pag-usar sa mga agent sa pag-recruit sa mga domestic helpers sa padulong sa luwas ng pungsod. Ini ang proposal ni Ople sa hearing sang Senado matapos ang kamatayon ni Tang Andres, isa ka OFW sa Saudi Arabia. Si Andres ang gin-recruit ni certain Emma Fernandez nga sunod sa pamuno sang Philippine-based recruitment agency, isa ka secretary sang Saudi Arabia-based firm nga ginmanduan nga magpadulong sa Pilipinas para mag-follow up sa mga aplikante. Ginpahayag ni Ople nga ini ang ginadilian bangod ang mga empleyado lamang sang local recruitment agency ang pwede makaproseso sa trabaho sa mga aplikante. Ginakabig ni Ople nga isa ka illegal recruiter si Fernandez. Nagapati may ni nga ini nga sayas ang recruitment ang rason sa pila ka mga kaso kasunod nga wala sang accountability sa bahin sang mga agent. Ginpahanumdom sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB ang tanan nga public utility vehicles o kon PUVs nga may 5,000 pesos ka penalidad ang mga nagalapas sa standing passenger limit. Suno kay LTFRB Board Member Mercy Jane Paraslines nga may gintalana na nga kadamuon sang tugutan nga makatindog sa kada PUVs. Base sa Memorandum Circular Number 2022-70, ang public utility bus o kon PUVs kag modern public utility jeepneys o kon MPUJs Class 2 ang tugutan nga may standing passengers pero sa pila ka kondisyon. Sa low entry o kon low floor PUVs, ginatugutan ang tubtub 15 ka standing passenger nga may 1 person apart. Para sa coach type PUV, tubtub na pulo ka standing passengers nga may 1 person apart. Kag sa MPUJs Class 2, 5 lamang ka pasahero ang tugutan nga makatindog nga may 1 person apart. Suro kay Lines, mahimo pa nga baguhon sa LTFRB ang kasuguan depende sa development sa COVID-19 situation sa pungsod. Una sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time na sa IC Media. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Setyembre 28, 2022. Salubat kaming inyo mga tag-balita. Action ang Defensor Lisa. Tag-Action Day La Salazar. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod Action Radio.